Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Las 4:56 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon sa inyo tanan sa atos rin nga mga ka-aksyon Luzon, Visayas kag Mindanao. Kami na iliwat naman nga naga-welcome sa inyo, nag-abi-abi sa inyo sang isa naman ka medyo maulanon nga hapon sa mga nagapuyo doon sa syudad sa Bacolod. Subong nga hapon may pila ka mga lugar diri sa atos sa nga syudad nga naka-esperyensa sang pagbubo sang ulan, pero damo biya sang nakapiyar nga bisan ari sila diri sa may syudad sa Bacolod. Sa ila sa nga lugar way gid sang medyo tay nga basa nga dangkon mo. Amo gid man ni subong ang pamatasan sang ulan ho. Nagligad ganing nga adlaw to sa barangay Punta Taytay, Gaulan. Pag-abot diri sa may dalan sang Araneta sa area sang barangay Tangob. Pasaka sa downtown area, way gato pa ang ulan. Kaya amo man din subong ang nagtuhaw diri ho. Amo man din natabo diri sa may syudad sa Bacolod subong gid lamang nga hapon. May mga lugar nga nalabayan kita nga bihong nagbubo ang ulan sila sa nga area. Pero sa ulohanhan niya malang-mala ang simentado nga dalan. Nagamo sa ring hugada, damo sa nga siling hindi sila manibag-o. Kaya amo-amo naging manigakatabo, humalin naliligad pa sa ring mga taruig. Ang pagpatis ang kalabanan posible dala ini sa ginatawag nga climate change. Ang bulo-baylo na sang klima naton, pero mayaragid tinion kun kaysa nga nagapalibog sa pabinsaron sa mga tao kung klima ang paghahambalan. Yara kita sa Pizza 25 na ulihi ini kung katapusan nga Miyerkules sa bulan sa nga Mayo tuig 2022, May 25, 2022. Man sa masunod nga Miyerkules mga ka-aksyon, Hunyo na ho. Bulan sa nga Hunyo na, Pizza 1 na sa bulan sa Hunyo sa masunod nga Miyerkules. Kamusta nga to sa mga ka-aksyon nga nagabantay sa dalagan sang pamulitika, sa dalagan sang eleksyon, sa senaryo kung nagligad nga eleksyon ang pagabantayan, ang paghahambalan. Kaya nagabantay man sa kung ano mga senaryo diri sa pungsod sang Pilipinas kung pang ikaayong lawas ang paghahambalan. Man ara gihapon si COVID-19, amat-amat nagatuhaw ka rasada naman si dengue, las may ara man sa nagahana ining monkey fox na ginatawag. Sige aton dugay-dugay hibaloon ang mga report sa atos sa mga aksyon nga unit reporters ang namunot nga kung anong tutuod nga sitwasyon kag kahimtangan subong sang pila ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod kon pagtupa sang ulan ang atos sa nga pagaistoryahan. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hervaya tubdob sa atak ng alas 6. Sa atos sa nga news center sa Balita Nasional, aksyon ang Defensor Action Dale Salazar. Nagapadayon sa gihapon ang canvassing of votes maka-aksyon dito sa may matasang pambansa dito sa may Kongreso
canvassing of votes ini sa mga buto nga nakuha sang mga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente. Formalidad na gid malaning ginahulata. Way na gid man sang maka-question diri sa kanamuon sang buto nga nakuha sang manog pungko nga presidente. Kasi anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ang katandem sila nga si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Diri sa lokal nga hugada mga kaaksyon, ang isa sang lugar ginabantayan diri tiamo ni ang sudad sa nga Bacolod. Tangod ang nalotos diri nga kandidato sa pag-alkalde. Way piyasang pag-concede nga debatian kita kay may election protest pa gani. Kagin pasaka sa Commission on Election. Ang inyo ka-aksyon, Marlon Hinubaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano bala mga balita sa bayan sa nga lokal? Sa Bacolod City Hall nga balita, Vice Mayor Elcid Familiaran bukas na bukas nga sa plano nga pag-isa sa Emergency Operation Center kag sa Interagency Task Force sa ngaton sa nga syudad. May bintahagid man sa ulihi nga makitaan kita diri. Lain gid man kon mayara sang paghugpong pag-isa nga ginatuwag. Parang mangintayo yon bala kon nano ang tikang ginapatigayon. Mayad ini nga plano ni. Ini nga pag-isa sang Emergency Operation Center kaga sang Local Interagency Task Force. Aksyon Radyo. Samtang isa man ka talalupang doon nga balita sa bayan sang lokal. Ano ini, obligasyon sa mga doktor, nurses o attending physician sa pila ka mga hospital nga ginadumalahan sa ato sa gobyerno nasyonal. Ano ini nga balita nga may pila ka mga taga-hospital ang naghala na lamang kapawala daw ginatamad na kuno sa pagtuman sa ila sa nga obligasyon. Ini nga problema ni mga ka-aksyon permita ni mabatian. Sa mga nagareklamo nga mga nagbantay sa pasyente o kon pasyente mismo. Ang report nga nabaton ta mga kaaksyon, ano na may kakatabo nga pagpasapasa sa pasyente, kung kaisa ang pamilya o kung nagatatap sa pasyente, sing alan pa, baw. Mamo ginipermi mabatian tang reklamo daw. Sabi ko kung ini nga hitabo, ini nga reklamo, diri lang naton pero may mabatian niho sa hospital nga skilled lang this action Radyo Bacolod. Sa iban gali nga mga hospital diri sa Negros Occidental nga napaidalom sa provincial government nga katabo man Aksyon Radyo. Ang lain da mga ka-action bisan na matyan na bala ang pamilya di pa mayong pagtratar. Ang balita nga ang gobyerno provincial luyag magpasiguro nga wala ini ginatolerar nga sahi sang pamatasan dapat lang gid. Nga aman kung empleyado ikaw sang gobyerno ang nagapasweldo sa imo ang mga tao dapat lang ginatagaan ni sang pagtamod mo. Ang balita maka-aksyon nga ang Department of Health o na DOH nagpadala sang kopya sang reklamo. May ginreklamo nga pila sa ka mga doktor, 4 gid ka mga doktor assign sa provincial government run hospital. Baw. Pila ba lang hospital nga ginadumalahan sa mga gobyerno provincial diri sa Negros Occidental. Although nga ti why man again mention kung diin gid nga hospital. Pero 4 ini ka mga doktor sa maka-aksyon.
ang reklamo sa ila, ang iban sa nga reklamo sa ila, hindi gid man direkta sa pagtatap sa pasyente, kundi may lakot diri maka-aksyon nga graft or corruption nga imbes magtuman kung tanis ang obligasyon nila, lain diyang ila sila gina-prekurar sa sulod sa ospital. Amo nang balita, yung iba nuway nagatuban sa ila sa nga papel, sa ila sa obligasyon bilang mga health personnel, doctor, nurses, attending physician. Asang gobyerno, may ara pagani nga ang ginasakuan kuno ya, hindi ang pagtatap sa pasyente, kundi ang ginasakuan niya kung paano ang ginasakuan niya kung paano makaganansya sa pagbaligya sang bulong o kon medisina. Magaling kang kupal ka. Mayong nga mas temprano natalaw pangdan ini. Amo ning kahimtangan gali sa pila ka mga hospital ang nagakatabo diri may ara sang tinamaran sa ila sa nga pag-duty sa pila sa nga mga hospital personnel. Di amo ning luyag nga tadlungon sa ato sa gobyerno probinsyal. Ang healthcare system, ang healthcare nga sistema, akon sa mga panapton ko sa mga bayo pabala plansahon na sa ato sa provincial government. Kaya kung mag-amon nga plastada, maka-aksyon ko sa bayo, panggid sa bayo, ukot ni ukot. Di ang ukot nga bayo, klailan tawon, di bla? Di ang ukot nga bayo, dapat plansahon. Kung sa mga kabilya, patiko ni sa, ang tiko dapat tadlungon. Amo ning tinutuyo sa ato sa provincial government subong. Sa mga baraha pa maka-aksyon, dapat balasahon sa maayo ni. Si Provincial Administrator Atty. Diaz ay padayag may ikang tanan sa niya. Importante ning mabatian sa ato sa nga publiko. Aksyon Radyo. Sa bahin naman sang balita nasyonal, kundi manog pungko na gid man si Bongbong Marcos bilang presidente sang pungsod sang Pilipinas. Kinabuhi na naman diri maka-aksyon ang plano nga pagbuhi man sang nuclear power sa pungsod. Si Philippine President-elect Ferdinand Marcos may ara na sang ginhimo nga istorya kay South Korea Envoy Kim In-chul. Ang agenda nga ginistoryahan i-revive ang Bataan nuclear power plant. What? Damo naman ni Makulos Moron daw. Aling kamanti may poder na niya si Marcos, kamanti siya manupungko na bilang presidente. Nibla ang planong pag-revive sa nga Bataan nuclear power plant. Sang mga 1980s mga ka-aksyon, ang gintinguan na ni sang time ni President Ferdinand Marcos Senior. Ang junior subong maninguha man nga i-revive ining plano kag may pila sa ka mga personalidad, may pila man sa ka mga ariho yang opisyal ang nag-upod man, nag-suporta sa sining panindugan ni presumptive President Bongbong Marcos. Samtang COMELEC target na proklamar ang nagdaog nga party list karon sa gabi o kung di ka ba matagal karon sa gabi Webes party list 63 ini sila mo. DOE Pilipinas hindi pahanda sa pagtukod sa nuclear power plant. Amo nang hambal sa DOE. Siyempre planuhan sa maayo ni. Kanamaan sa 19th Congress nga senador suportado
ang BBM Stimulus Bill. Departamento sang Finance ginaduso ang pagpasaka sang bagong taxes. I-defer ang income tax reduction ang pagpasangkad sang VAT coverage. Okay man ni ang pagpatong sang buwis, no? Kung hindi lang kuntani makaapekto sa mga ultimo bala sa mga one day, one eat nga mga tinuga diri sa pungsod sa Pilipinas. Kag ining hindi makaapekto sa mga pigado palangabuhian sang tawo. Mayara sang nagapabor, mayara sa nagapamatok mo basta pagpatong sang buwis ang paghahambalan. Sige, pero lamang ina sa mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan sa ato sa nga pagpangalagad. Sa nga Miyerkules nga edisyon sa inyo sa nga panatuntunan. Action Reports Afternoon Edition with Action Marlon Hirvaya. Sa gabaritor sa ato sa live stream, no? Sa live stream sa Action Radyo Bacolod sa YouTube Live. Salamat in advance sa inyo sa nga pagmonitor. Bisan pa nga daw hindi maayo ang panahon sa sunod sa Bacolod subong. Ara ka mo gihapon da no nagatutok, nagasuporta sa tarang-tarang nga mga tarang-tarang nga mga programa sang Action Radio Bacolod. Sa oras nga 12 minutos nakaligat sa tak ng alas 5. Aber check ta nga ato sa nga patrol. Kamusta ang sitwasyon sa aton sa nga sulad subong? Aksyon Radyo. Basta Miyerkules, Aksyon Eden na boss, Aksyon Eden. Mayong hapon, please come in. May connection mark sa kanan naton nga mga kakson. Kamusta ka mo? Kamo nagbuang-buang kay dugi na buang ta sa Tiempo Action Mar, no? Perte kainit, sakit sa ulo pagkahapon-hapon, may pagdulom-dulom naman kagina may pila kabahin sa syudad sang Bacolod nga nagbubo ang ulan pero sa southern part diayon gali wala sang ulan. Uy. Ang iban wala lang ya ka mulalong nga nag-ulan-ulan damol pero may pagbaha-baha pagid especially diri sa may bahin sa Barangay 3 kag Barangay 4 Action Mar. Kadasig, pila lang to ka minuto siguro, pero grabing buo sang ulan. Nagbaha dayon, pero ti pasalamatan na lang nga tulo-tinlo na guro mga drainage subong ay kay kadasig man mag-subside sang tubig baha. Pero ti amuning halalungan ang mga stagnant na mga tubig nga makatuga naman sang dengue. Amo gina-advise ang aton sini nga mga health experts nga dapat i-check gid especially sa mga panimalay sa mga simple lang Balaction Mar nga ang mga naka-standby dira nga guma kasi may mga stagnant nga tubig ang mga botelya sa mga soft drinks so kung ano dira ang mga botelya dapat pakulbon gid hindi pagtiniran sang tubig para hindi pag-itlogan sang mga lamok kay hindi ka lang kapyar wala kicks ginakagat ka ng isang lamok labi na kung damol day mo panit kini mo batyagan yung magakagat na si mo the next day mabatyagan mo lang yung pangluya ka or paghilanat ka common sa mga sintomas ni pala sa mga dengue sa mga COVID-19 sulit na Action Mar sakit sa ulo, hilana, rashes maya na lang gani kay wala to diya sang monkeypox pag inabala kung ano-ano na lang kung ano-ano na lang mga masakit nga nagaginuwa Action Mar. That's why nga dapat mag-extra halong gid kita especially sa subong nga mga panahon amo ginawang hambal bala nga health is wealth Action Mar. Dapat tanungan din nato ng aton sini kayong lawas para hindi kita mabudlayan. Along with sang paghalong sa kayong lawas dapat hindi gid kita magtinamaran. Hindi magtinamaran sa tanan nga aspeto sa pagpaninlo sang palibot, sang panimalay, kag hindi magtinamaran nga magdala sang sa lawas mo, kalo, jacket, payong, hindi dapat hindi dapat mapaslawan nga magdala gina sa matag adlaw kay ti ulan init man ang protection sina. Kag ti halong-halong lang gid
especially sa mga subong daan nga gin-declare ng tig-ululan action mar kay hindi ta man manigar kag tiranyo man kadasig magsaka sang tubig baha sa pila ka bahin sa syudad sa Bacolod halong man sa ginatawag nga mga lanag bala kag ang ang masakit nga mahimo makuha tungod sa paghulom sa higko nga tubig. Kung may tsansa lang, kung balila, kung wala man lang kadtuan nga importante, tiner ka na lang sa inyo sini nga panimalay. Pero bot lang kung makatiner panimalay, kay do sini nga hapon, bagyan permahan naman si Mayor Bing Lunardia nga kasuguan nga ginadula na ang curfew sa syudad sang Bacolod. Ang iba mga iba action mar nagapalakpak. Kaya Liga 2, 12 to 4 mo subong ginadula na gid although makabulig-bulig sa aton sini nga mga negosyante pero balik naman ugtas-ugtas ning mga ginikanan. Kay ang mga bata wala pa kabataan wala pa subong ginpasugtan sang face-to-face classes pero wala man niya sang wala man niya ginadumilian nga makasulod sila sa mga lalagawan. Tungod nga may amo na ni sigurado may mga 24 hours na ni nga mga bar, may asta na ni aga nga mga videokehan. Dira mo naman na makita ang mga kabataan, dira mo naman na makita ang mga nagapaliwaliwa, ang mga broken heart. Nga anong ginaay mo da? Epektibo na sa anong adlaw actually din? Tira pa sa kinsan ni Action Dale, Aryo. Kay may ara sa EO. Base bala karon sige. Ha? Sano na nga pizza na? Effective na siya immediately. So, karon wala na curfew. Gabi ba? Dasigay ba? Dasigay ni an order lifting the curfew in Bacolod City, Executive Order number 25. So, automatic na lang na ng liquor ban? Wala na, botang ang liquor ban, action mar, no? Kaya nag-focus ng EO sa curfew lang. Sa curfew, pero amo nang palamang kutanon, kaya sa lab ko ni Action Dale sa imo, siyempre, basi kung may liquor ban, pwede man naguro sa pagka-alas 12, kaya basi makatuga naman isang damo ni ang pagkakasang curfew, kabay pa, hindi lang. Okay. Doon ban ko Action Eden gali, nauna nagali kakas ng liquor ban. Wala na, liga, gali, kaya asta lang pala, size, nakagbakal-bakal, subong wala na, nauna nakakas sa curfew. Oo. Ang kilala ko ni nga si Steven Seagal ni Dumalipay, gini mo. Waya. Sino? Ako kilala mo man, Sino? Ano ba yung kalipayas naman? Wala na may mapapuli. Siya ng alas 12 na curfew na. Wala may magtabog ng mga waiter nga, Sir, masira na kami. Hindi Subong niya, pwede na, no? Hasta one to takan, pwede na gid, no? Pero reminders lang sa mga ka-action naton. Ara sa gyapon ng COVID-19. Kasi syempre, kadamo nga mahal man subong action bar, no? Pero believe ko sa mga Pinoy, believe mo ko sa mga Bacolod nun. Kay ginatsempuhan, kay ginakuan gyapon na, ginatipunan, kung baga, ang mga pagpaliwaliwa, kaya man nila alang man na, kag-gift to self. No? Ikita lang na. Sige lang, see you around mga alas 2 ang kaagahon karon. Karon tiyempo, sabong why na man ka to, pang ulan? Gayom si mo si Endo. Subong Action Mar, wala. Linong, pero dulom ang aton siningat kalangitan. May galom. May galom. Kasi mo ni ang rason man nga ginutok ang dalan kay hindi masyado makapahigad ang mga pasahero nga salakyan. Kay nagadali man saka ang mga pasahero wala pa gani ka lugar gid ang jeep masaka na kay gihingagaw hadlok maunahan kay basi maabta naman sang mabaskog nga pagbunok sang ulan. Pero tiyan mo nang halong gid especially diri sa may shopping area yung Action Mar halin dira sa may Bangga Patio. Kaya ginakayo pa da ng mga dalan, tikis abala, maglabay da, mga kinutkutan, mapuno sa tubig. Kag malipatan, mga may kinutkutan, dira ang mga motorista magkalamumo, kabudlay gid. Kaya hindi daan, tanan, nga ginakayo nga mga dalan, may mga signages, may mga yellow line, hindi tanan, tiyan mo nang ayo man
sa mga nagatrabaho dira nga butangan man sang insakto nga mga signages para malikawan man nga maaksidente ang mga motorista. Sa liwat halong-halong lang sa aton sini mga ka-aksyon kag updan man sang pagpangamuyo. Observation report halin sa patrol, Action Eden Abolso. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Alas 5:21, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang iningabahin dulong sa aton sa kaluwan sang Santon Plus Coffee. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon. Okay, sa live stream. Okay, talis na yung Gabaritor Joshua Christopher Bilas. Okay, si Toto Joshua, Action Joshua. Okay, Elizabeth Gabala, good afternoon. Keep safe always. God bless everyone and more power to ARB. Rodora Sikoya, good afternoon. Action Marlon, watching from Dika Homes, Barangay Kabug. Christine Menyes, Villalobos, mayang hapon. Monitor lang kami sa may Barangay Pandaron, DSP. Hila Vier, mayang hapon. Maulanon, nga hapon. Keep safe, everyone. Hoba Limina, good afternoon. Milayo Ligo. Thank you sa Bari Cafe Highway, Barangay Tangob. Roberto Hira Pusco Caraballo, good biya Marlon, monitor kami di sa Hutuda, Handumanan. Tanyo lang ni Milael si Vanessa Star, kag Gadok Matmeo Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Montesa, Arama si Ritziel Abella. Tayong hapan Action Mar, please greet family Abella, ang tenorio sa Barangay Binobuhan, Bago City. Rene Faith, mayong hapan Action Mar, guwapas ang idol ko Action Eden Aboso. Yes. Ine Blaza, good afternoon. Salamat kid. Iban, balikan tayo kay Dugoy. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of...
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagama't-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave Nabantayan subong ang posible proklamasyon na no ni Presumptive President Marcos Jr. kag Presumptive Vice President Duterte Carpio. Amaning ginabantayan kay base matagayon ani sa labing madali nga panahon kung hindi subong base buwas kon sa masunod nga adlaw. Ara na ho ang presensya kita ta sa ato sa ding live stream diri pagi sa DZRH TV. Ara na presensya ni Anaya First Lady Imelda Marcos. No, naka-pink ini siya nga bayo. Oh. Parang matapos-tapos na ang ginahulat sang kadamani nga maproklamar na. Proklamasyon ni Marcos Jr. kag Duterte Carpio. Silwan ko lang anay ni maka-aksyon kay nakalantaw ko dali sang balita dito sa may Cebu maka-aksyon nga daw nagsigo man sa mundo ko ba na sa problema sa healthcare system sa hospital sang gobyerno. Sa may Toledo City General Hospital, nagpatigayon sang investigasyon may kantaran sa kamatayon sang babaye, no? Kag ang yesterday ginabunag nga lapsag. Oy. Ang hospital sa ila sa ding official statement nga napetsahan Mayo 24, ginpublish ni sa social media. Gasiling nagapatigayon sila, nagaumpisa na sila sang investigasyon sa kamatayon sang saring Iloy nga si Emeline Villarino kag ang iya sari bunag nga lapsag mga ka-aksyon, no? Tinguan nila kon bala mayara gid sang manabat diri nga hospital personnel ano ang plastada sa makakasyon kon basi kon mayara sang pagpatumbaya naman bla nga natabo. Ini nga problema di na ni bagos pala matin-anta kay kadamo sa mga ospital
nga nabatian taman nga may kaangay sa nga problema kung ginreklamo ang pasyente. Diri sa aton sa Negros Occidental, mayara man sang ginahimo sa mga ato sa nga provincial government para nga matadlong ang healthcare system ining referral nga ginatawag. Ang sistema sa pagtatap sang pasyente humalin sa pinakarubo gid sa barangay health workers nga level pasaka sa mga ospital mismo, sa mga chief of hospital. Aksyon Radyo. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II kaina nagpalayag nga diri gani sa Negros Occidental may 4 ka mga doktor wailang galing anay gin-mention kundi diri nga mga hospital, provincial government run hospital under investigation. Kung reklamo lang ang basihan, damo-damo sa mga reklamo, pero may reklamo nga waya sang angot sa pagtatap sa pasyente. Kundi ang reklamo medyo mayara sang pagpatumbaya sa ila sa nga duty, kaya na-mention na rin ni Diaz. So mayara kuno yang imbes nga magtatap sa pasyente, ang ginasakuan niya among baligya sang bulong sulod mismo sa ospital. Aksyon Radyo. Tiambal ni Diaz dapat taritadlungon. Kadamo pa sa mga provincial run government hospitals na tondre sa Negros Occidental. Ara ang pinakadako gid ang Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa Maysilay City, may Cadiz District Hospital sa Cadiz City, Lorenzo Zayco District Hospital sa Kabankalan. Amaning 3 kag mention ko nga hospital nga damo-damo sang pwede nga ma-akomodar makaksyon. Ang Teresita L. Halandone amo na siya ang tutuod gid nga provincial hospital. No, kay may ara gyapon niya katawag diri sa Dunya Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod City. Ang tawag nila provincial hospital, no regional hospital inaya. Kaya napaidalo mina sa regional nga talatupan sa nga Department of Health. Ang provincial hospital amo niya ang Teresita L. Halandone sa may Sudad Sang Silay. May hospital mga Don Salvador Benedicto Memorial Hospital sa La Carlota City na siya Vicente Gustilo. Ang Vicente Gustilo District Hospital ginton over ng pagdumala sa syudad, sa Isabela may Ignacio L. Arroyo Memorial District Hospital na Calatrava District Hospital sa Calatrava, Valeriano Catoslao Memorial District Hospital sa Himamaylan, araman ng Valladolid District Hospital sa Valladolid, Eleuterio de Sena Memorial Hospital sa Hinubaan, Merceditas Memorial District Hospital sa Sudad Sang Sipalay. Aksyon Radyo. Ang referral ang ginatuwag, blako ni mayara kita dari sang One Hospital Command. Mayara gyapon ng Balda Diaz reklamo nga nakalabot sa igtalupangod niya. Nga may mga hospital personnel nga way balaga usisa sang tulid sa kung balain ang pasyente, gindala sila sa hospital, pwede malang nila matatap within dira sa ila sa hospital. No? Magkakatabo kuno yang way pagani mo usisa dayon ka refer sa ibang hospital partikular sa Silay Hospital, sa Kabankalan Hospital, sa Cadiz Hospital. Tiambal na Diaz libaton ta ining sistema ta, no? Sa nagkalain-lain nga mga hospital. Pamatian ta bala kay importante nga palayag ni Attorney Refrando Diaz angot sa iyo. The other hospitals have to do their jobs, no? It's not just nga paggambal nga hindi kami gusto sini pasa na to sa Teresita Halandone. No, that's not the case. Ginalanta namon hindi kamo da mismo, you have the capacity, expertise nga mag-treat sa nga patient, dira nyo na i-treat, hindi nyo na pagpadala diri sa aton. We are now trying to instill responsibility and accountability sa tanan nga mga healthcare workers, including our chiefs of hospitals. I know sino ang mga chief of hospital nga sige lang refer, nga wala iyan nag-obra. I know sinong chief of hospital wala ga-report. So amo ning aton nga ginatukod, kadlag ko sa aton nga sweldo sila, may mga rata and all. They have to
They have to take care of our patients. A lot of reasons. Una-una, some of them are not even supposed to be in the healthcare business because some of them don't show any kind of empathy towards the patients. Kigan pa kisa, namatyan na kisa, kigan pa. That's why we have cases here being sent to us by DOH para i-resolve ini nga mga complaints. And you would not believe that this came from doctors kisa, no? I don't know kung tuod gid man na or hindi, but may napatay. Hindi man natanan patient relation na may iban man nga involving corrupt practices such as selling medicines sulod sa hospital. Though about 4 doctors are under investigation now. Provincial run ng hospital. Ang gina-appeal tagid mo is we are looking for doctors who really care for patients, who are really there for public service. And kung wala gi kamo gana sa public service, hindi na lang kamo da magtinir, di ba? Ini nga sistema dugay-dugay na ni. And with this kind of system naton nga monitoring, we hope to be able to monitor and to check on the performance of our hospitals. Kagasto-gasto sa hospitals, and they ought to deliver. They ought to render quality service sa aton nga mga pumuluyo. Kung mag-request ang tanan diri, do urgent tanan, pero kung lang tawon mong performance, may ibang hospital, 3 lang ang pasyente. Parehas lang ang budget sa ibang nga mga hospitals. So why will we give them priority in terms of budgeting? Iatag na ito sa perform. So kung may ara ko budget na 10 million, nga iatag ko gid na itong 5 million sa isa hospital nga wala nag-obra. Iatag ko diyang kwarta sa aton nga nag-perform ng hospitals. Again, a lot of things have to be done in order to improve our hospital care and our... Dara lang anay ta koto ba? Sugpunan ta karon sa action na farming line. Kay may ara sang proklamasyon ng patigayunon ho ang ato sa ding kongreso. Proklamasyon sa ilang ni Marcos kag ni Duterte Carpio. Natabo mga ka-aksyon ang Joint Committee. In-adapt nila ang report con resolution for proclamation sang winning president kag vice president. Ang kongreso mo nag-serve bilang National Board of Canvassers, NBOC. Nag-adapt sila gin-adapt nila subong Wednesday afternoon ang Joint Canvassing Committee report nga amo ni ang nagatugot sa proclamation sang duly elected winners for President and Vice President in election 2022. Abe, pamatian tabi aksyon na Nelmar porsyon aber sa Vice Status. The Joint Committee declaring the results of the national elections held on May 9, 2022 for the office of the President and Vice President and proclaiming the duly elected President and Vice President of the Philippines. Thank you. Majority Leader. Thank you very much, Mr. President. May be recognized to sponsor the said measure. Majority Leader is recognized as chair of the joint panel. Mr. President, Mr. Speaker, distinguished colleagues in the Senate, the House of Representatives, ladies and gentlemen, what we have witnessed in the last national and local elections, for me, was one of the most credible, orderly, and peaceful in our elections history. Don't just take it from me, as this is reflected in the assessments of different media outfits, election watchdogs, and civil society organizations, including the Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Just more than 2 weeks after the May 9, 2022 elections, we are about to proclaim the duly elected President and Vice President of the Republic. Quite fast indeed. The result of this election is historical in several ways. First, it has the highest number of votes cast in our nation's election history, with an 82% voter turnout, totaling 55,197,306 votes. Second, Mr. President, since the 1987 Constitution, this is the first time that we elected a majority president and vice president. A phenomenon indeed
in a multi-party system under a presidential Republican government. The duly elected president garnered a total of 58.77% of the total votes cast in the last May 9, 2022 elections. And the duly elected vice president gathered a total of 61.53% of the total votes cast. And third, the canvassing of Congress in joint public session took only 2 days to finish. And I would like to take note that this canvassing is the fastest in our nation's history of elections. Another milestone for Philippine Congress. However, we would like to emphasize, we did not sacrifice transparency and the authenticity of the results for a speedy count. The process was hastened due to several factors. Early on in the canvassing of the Joint Committee, we appreciated the manifestation of the councils of several presidents. Sige why na gid man mga ka-aksyon sang question sa proclamation ni Marcos kag ni Duterte Carpio para nga matapos ng isyo kung bala maproklamar kung hindi. Matuldo ka na gid man para nga at least makatutok naman sa iban nga obligasyon nila. Ang talalopang doon lang kay matatak ni sa maragtas ang Pilipinas. Nga for the first time si Marcos amo ang presidente akan kandidato sa pagka-presidente nga nakakuha sang dako nga boto kag dako nga abansi kontra sa kasumpong niya. Kag amo ini ang pinakadasig nga canvassing sa maragtas man sang pungsod Pilipinas. Hindi pa na madasig nga sobra lapit 17 milyon ang abansi ni Marcos kay Robredo. Sino pa dabing mag-question da? Kaya mo dalhay lang ang dalagan sang canvassing ho. Sige lasing ko 47 Action Radio Philippines Standard Time. Lensing, Norising, Balancing, Evergreen Herbal Capsule. Why na sa iba? Nagabulig limpyo, nagapabakod ka, nagabalanse sa mga sistema sa ato sa ding alawas ang sobra ginabuhinan ang kulang ginado. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. Balikan tama na nga to sa mga nagpadala dugang nga mensahe sa ato sa live stream. Okay. Ana Sinoro Arana, Gaboritor, Janet Loplop Cabanes, good afternoon. Melvin Peñafiel, Virgie Olpinda, good afternoon. God bless Action Mar and your family. Salamat gid. Dino Alec, good PM. Ana Sinoro, Elvira Gilogo, good afternoon. Action Marlon, watching from Cerrito Heights. Thank you. Thank you. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Ang tawag kay Marcos, President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kag Vice President-elect Sara Duterte Carpio na proklamar na sila subong nga hapon. Action Radio. Balik ka report sa patrol with Action Eden Aboso. Action Eden, sa balik ka report please come in. Action Mar, decidido nga magpasaka sang kasong physical injury si Romel Lapore, 37 anyos. Matapos ginaligar nga ginkastigo sang iya amo nga isa ka pulis nga ginkilala kay Police Staff Sergeant Ferdy Viñas kag destino sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters. Pero kay Police Station 8 Commander Major Jory Puerto, nagpadulong sa estasyon sila Pore bangod ginaligar nga ginkastigo ni Viñas kay ina sang aga Mayo 25. Bago napaslawan sila Pore nga maluto kag ma-deliver on time ang order na Lechon Baboy. Dugang pagin aligar nila Pore nga ginpahog pa siya ni Viñas sa ginhambalan na patsyon ka na lang ka, ipakuop ka kung magreklamo ka o busay ta kwarta kung magdemanda ka. Pero kay Puerto, base sa pagpangusisa kaduhanan na suspenso serviso si Viñas, bangod sa kaangay man na reklamo. Pamatian naton si Police Station 8 Commander Major Jory Puerto. Ang ginreklamo isa ka police si Verde Viñas. Bali na-assign sa Sanupo, nagkatanggap niya siya. So nga ato nga tagreklamo si Romel Lapore, empleyado yan suno sa tagreklamo, naging kastigo siya. Tungod lang sa ang leksyon na ginparuto sa iya na delay sa oras. Di may order guro. So suno sa akon nga pag ipamangkot sa mga classmates ng police, may mga previous na kaso ni siya nga amo maning nahimo. So sa ingon may attitude problem ng police. Tapos kaduan sa suspended. Tapos last year may duwa man siya yung kastigo nga isa to minor de edad. Tungod lang to sa nabuka punong stante sa iyang retsunan. Sa piyak na bahay na Shinmar, magapatigayo naman sa investigasyon ang Provincial Internal Affairs Service
Matapos makabaton siyang reklamo angot sa pulis nga ginaligar nagpagkasigo kang namahog sa iya sining empleyado. Trinidad Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Lieutenant Abigail Durasco, mahimo mga tubang sang kaso kriminal kag administratibo si Police Sergeant Fergie Vinyas nga na-assign sa General Service Unit sa NOCO Headquarters. Dugang pa, iniyang mahimo magresulta sa suspensyon o kung dismissal ni Vinyas. Pamatira sa gamay sa pagpahayag ni NOCO Spokesperson Lieutenant Abigail Durasco. Specifically no sa medical legal to have his injuries no or if naka-sustain siya injuries from accident or a crime like what he had written on his blotter, and then once na matapos na ina pwede gid siya makadto sa aton Provincial Internal Affairs Service or sa PIAS para man no na may ihambal niya ang iya kareklamo, and by after that Balitalin sa Patrol Action Iganaboso. Una sa balitaw na action sa Bacolod Action Radyo. Hindi mayo batasan nga sa isang otoridad to, damo na gali isang reklamo nga nagpabilin pa na sa mga. Depende na sa investigasyon, sa resulta sa investigasyon. Alas 6:00 magsunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action An Defensor. Ang balita sa City Hall karon na lang sa Action na Firing Line. Action Reports Afternoon Edition ako naman Action na Marlon Hervaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.